Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kumusta naman mga pinalangga na ito ng mga tagpalamati, malipayon nga Lunes para sa itong tanan? Kamusta ang inyo dira pagpaniyaga? Kag kamusta man ang inyo tag sa kasitwasyon? Sa pihak sa mapaang panahon. Mapaang panahon, may ara pagpulo panalithi, pero sa nahambal na neton, sa gihapon kinahanglan neton ang paghalong-halong sa pihak sang aton ginapangatubang sa karon, no? Pandemic man o whatever man, kinahanglan magapadayon kita kay amuta na iya nga mga Pilipino, di ba la? Kita ya bisan ano pa dira nga mga pagtilaw paghangkat problema nga aton masumalang padayon kita nga nagayuhom kag padayon man kita nga nagapangita sang solusyon, especially sa aton matag adlaw-adlaw nga pagsinalayo. Sa gihapon, sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati Lunes nga edisyon sa This Is My Life, Marso 28, tuig 2022. Ano panyaga, tada? Samtang nag-updanay kita sa inyo mga lilisuan, sa inyo mga radyo, updanay kita sa 684 kilohertz. Ara lang kamo dira samtang nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay, nagasulusandig kag nagapiyong-piyong ang mata tungod syempre tapos ng patunaw-tunaw no sang inyong mga ginkaon pa-share naman kag sa iban dira masako pa sa pagpanghimos para nami bala ang paghilay-hilay no preparar naman karon samtang nagahilay-hilay kag ang palamatin nagaupod kay Tita Wilma nagapulo pa man sarman kun ano na naman ang aton pala niya punon, kung ano na naman ang aton dira pala mahawon, something code pa mo kay na bila. Kaano mabulubog now na iton nga makaon or aton man mainom para nga mabulong ang kapaang nga aton sini mabatiyagan. Sa nasiling na naton, magluwas sa radyo, updanay man kita dira sa Facebook Live, sa aton sini mga kauturan, nga ara iyan ka-online, kag baskog data nila sa ilang mga cellphone, or may ara man internet connection. Kung may internet connection, syempre ara lang gid, pwede gid kita iya maka-updanay. Pwede gid ka mo dira sa FB Live, sa Action Radio Bacolod. Magluwas dira, may chat room. Sa chat room, pwede ninyo mapadala inyo mga pagpanamyaw na mga greetings ninyo sa mga close ninyo, mga malapit, mga suod, mga abyan. Aton mga pamilya nga ato sa mga malayo para inyo man nga ma-like ang nagkalilan nga programa diri sa Action Radio kag inyo man ma-share sa inyo mga palangga nga ato iya sa mga malayo nga lugar para sila man nga malingaw, mabulong ang kapungaw, ang ila pagka-homesick sa aton diri iya sa Pilipinas. Ilabi na sa inyo nga mga palangga naton nga mga tagpalamati. Matamyaw lang niya, lipay na mo pa mo ka na bala. No, matamyaw lang, makatamyaw lang sila diri sa inyo. Malipay na kita tanan. So, kinahanglan lang na lingaw-lingaw mo lang ng aton pero makabulong ina sang aton man kapungaw kag pamatay oras iya tag sa kahapon na gani relax lang dira ang aton sini mga palangga man nga mga tagpalamati. Sige Tita Wilma na kag sama kung manilag lang kung ari ko di sa sulod iya sa announcer's booth, feeling ko nagatupa ang pagpanaliti or pag-ulan. Kay nga sa pila kabahin sang aton kahawaan may ara may nagapulon-pulon nga galom nagamat-amat palang gitong gid siya tawe. Okay nagaamat-amat siya itong mo once nga mag-dark na ganing color mabundak na siya pero hindi diri sa amon sa Bacolod somewhere sa southern parts ng Negros or central part sang Negros. Di ba la? Kamusta ka mo dira sa La Castillana, La Carlota, Isabela, going up na pagkadto iya dira sa may Canlaon City. Di panahon nyo da pagkadto sa Kanduni, Himamaylan,
pasipalay, di ba la? Inyo dira panahon na pwede nyo man diri man kami diri mainit tita we gasabat sila to diri sa amo niya tita Wilma nagaulan. Sa tabok sang dagat, yes, sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan. Ay sa Masbate, kamusta ka mo especially sa Palanas na sa aton mga listeners dira mayong hapon ninyo tanan, no? Okay, kaintindi man sila sang aton sining dialect ang hiligay nun na ka ano sila kaintindi sila ka ang ila mix man mo na ang inyo dira iyang ang inyo iyang lingwahe. Sa Palawan, of course, kag dira man sa Romblon sa Kahidiukan sa mga nagapadala sa ilang mga mensahe diri sa iton Messenger. Thank you gid kag madamo nga salamat mayong hapon lang dira sa inyo. Amo na siling naton makalabutanay kag maka pautwasanay ang tagsa-tagsa bisan malayo iya kita sa isa kag isa. Amo na subong ang social media makahapo. Amo na nakahapos sa karon sa komunikasyon pagi sa social media, na especially sa iton Facebook. Yes, sa Facebook Live naton pwede ka mo dira like, maka-heart like, thumbs up, whatever nga gusto ninyo, kag share man ninyo. This is my life, kag iban nga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Pwede man dira ninyo mapasiplatan or mabasahan ano itong nabatian ko ini nga flash report, hindi klaro. Pwede ninyo dira makitaan sa amon sa ni Facebook page Action Radio Bacolod ang mga breaking news, dalag ko nga mga balita. Hindi lang diri iya sa amon sa Bacolod, probinsya, bugos nga isla, kundi sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Speaking of sa iban nga pungsod, iban nga partes ng kalibutan kag sa iban nga partes ng Pilipinas, so ang nga aton didto nga ano ni gani Tita Wilma, ang aton Taal Volcano, mga kauturan na ito, pila kalibo na to ang nag-evacuate, halos naglabot na 4,000 ka mga tao ang nag-evacuate iya dito sa tungod man sa ngurob sa Taal Volcano. Ay ara naman mong, no? So kaluluoy gid ang itong dito mga kauturan. Halos 4,000 ang apektado dira. Kag magluwas man sina sa iton man mahambal, wala man nag-mention diri sa This is my life na nahanungod sa pamulitika, di ba la? Pero sa iton man mga kauturan nga nagapatial sa kainiton, especially nga iton man mga kandidato, local, national, kabalo naman kita nagsugod ng pagpangampanya. So sa mga supporters, ara lang kita, pero maghalong gid ka mo. Halong sa tuman kay init nga dalagan sang aton panahon, especially kung ikaw ang may ginabatsyag sa imo lawas, mataas sa imo blood pressure, ay abaw anak maghinay-hinay gid ha. Balon tubig kag kun may nauyatan ka nga bottled water, kabalugid ko makuha ka muna cold bisan isag-id nyo lang na sa inyo diri balang nga may sa ito ni balang ano pa nawagan ni sini ano butang tabla sang rilo no sa sa may pulso naton ayon, yes, para nga ang bugnaw makapanalupsok man sa inyo bugos nga lawas paagi sa inyo dira mga kaugatan. Kag syempre ang ato naman simbahan katolika na ang aton simbahan katolika nag-umpisa naman sa ginitawag 40 days of prayer and discernment campaign for election 2022 na ginapabutyag iya sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Naglunsar na sila sa 40 days of prayer and discernment campaign para nga mapalabot sa katawhan nga kinahanglan dugangan pagid naton ang aton mga ihibalo kag ang aton man paghangop nga kinahanglan kun ikaw man nakaintyende kag kun manginwais man ikaw kag hustong imo mga desisyon sa parabuton nga eleksyon, kinahanglan buligan mo man paintyende ang iba naton nga mga kauturan. Ang mga nabulagan sa kun ano Tita Wilma na kamo nang mag-intyende sina, no? Kinahanglan lang nila ang pagpaathag para maklaruhan nila kag makabuto sila, na makabuto sila, makahimo sila sang maayong nga choice, no? Kinahanglan buligan naton sila to make
a good choice according to the standard of God. Paamo kay na? Ti ina mga dugang sina nga mga kaundan mabatian na ito na sa mga public affairs program natin kag sa mga newscast na ito na bantayan gid ina siya. Kaya importante para sa ito. Pero magluwas sa siling ko sa mainit nga panahon sa paglibot-libot ninyo sa sa mga lugar, pamurok-purok sa mga supporters na iya nga akon ha. Sa mga purok-purok kabaranggayan ay abaw mga anak, no? Magluwas nga maghalong kamo sa init nga panahon epekto sa inyo lawas ang padayon man naton nga paghalong baitok sa pandemya sining COVID-19 nga ini. Kaya baw hindi gan malikawon abi ninyo wala na. Kinahanglan lang gid mangin alerto lang kag mahinalungon. Himuon you gid ang paghalong proteksyon sa inyo lawas. Kinahanglan gid bit-bit gid permi alcohol kag kinahanglan bisan paano magdulo distansya man sa inyo kampanya sa inyo inganihon dara nga pumuluyo. Alauna 53 Action na Radio Philippine Standard Time. Okay lang na siya Tito Wilma, no? May ara ko tayo ni i-mention no tong pa nahinungod sining mainit na tun nga panahon ini mga klase bilang sa mga allergies. Every dry season tama kainit ang atong sinipanahon. May ara man lang tayo duha ka klase mo ang allergic rhinitis kag ang skin allergies. Pero sige lang kung hindi ta na siya karon maistoryahan was maistorya gina ni Tito Wilma para ang mga naka-experience dira kabalo kamo kung anong dapat man ninyo himuon. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time ang mga produkto ani sang Dr. Alfred. Syempre, basta produkto sang Dr. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangybahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Okay, sa ito na dire mga kauturan nga mga naka-online. Hi and hello. Ate, pakot ko gida. La Carlota, nag-aulan dira. Ma'am Aina, pamo ka na bala kayo si Ma'am Aina. Sometimes nag-sense ng big heart. Nagalangoy siya iya. Jorick Simar, hello. Ay, nakamusta ka na dira sa Japan? Para sa imo bugos nga panimalay. Hi and hello lang dira sa inyo. Kag may-ari di iya account name Arabic. I don't think Kuya Jark, na? Jark Clipper, I think, kung ikaw na siya, no? Chat lang para nga mabasahan ni Tita We, na? So, Ma'am Ana Sinodo, thank you, kid, and good afternoon. Mag-aulan to kuno sa ila, siling ni Abaw, si Sir Mileli Uligo. Thank you for the heart, Sir Mileli. Mayong hapon, action, Tita We, ambal ni Ma'am Ana. Maulan nun nga hapon, Tita We, monitor lang kami di sa may barangay Pandanon, na? Monitor lang kuno sila sa may barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Novi Magapan, mayong hapon lang dira sa inyo. Sir Mileli, thank you gid. Live sa Banis Cafe Tangob. Gapamati sa magtaong nga programa ni Ma'am Wilma. Samtang gaulan-ulan. Yes, gaulan-ulan. Okay, basta man nung mabatsyagan ko dito, ara gid man. Ha? Marilo Trevilla Catinoy, good afternoon. Action, Wilma Sugaton. Bukatigdas gid iya sa ngalan ko. Salamat gid sa imo, ma'am. Many kawit tayo. Mayong hapon, Tita Wilma, bago ko lang nabasahan na. Bago ka nga nagupod sa aton sa This Is My Life. Anyway, ma'am, thank you, good. Hello, Sir Rufino Eragabino. Good PM Action, Wilma. I am watching. Tamyaw ko lang Gabino family. Dira sa Sarabia. Salamat, gid. Salamat man sa imo, sir. Kahapon, Action, Tita We, nautod ang wires ng internet namon. Thanks na kay nakayo kaginas ng Nuseko. Di wow, naka-updenay kita live no Ma'am Ana. Kaya halos mabatian ko man imo ngayon sa lain-lain nga program diri sa Action Radio. Salamat gid sa aton mga diehard, na. Salamat gid. Good afternoon ko no hambal ni Inday ni cute, no. Okay lang sa imo Inday at iya Kim tawgon ta ka kay cute, na. Cute nga gwapa, na. Please, Ma'am Wilma Tamyaw kay Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mitmayo, Jinky Dialegdo, Noel Amar kag Alex Montes from Sir Mileli. Nagbundak na sa amon ang ulan subong. Okay na, wala naman ulan. Pagbundak untat na. Hi Tita Wilma, good evening from Ma'am Marjorie Ward. Ma'am, good afternoon sa imo, then good evening diri sa amo. Thank you, good ma'am, for always being there. Ha? Love Castellanes. Hi, Tita Wilma. Good afternoon. Ma'am Virgie Alpinda. Wow, looking beautiful. Balunis, subong Ma'am Virgs. Paamo ka na ba? Basta pa timing man na guro. Good PM present naman kami giyapon diri sa Zelen Homes. Day Thelma Iguico. Thelma Iguico. Lydia kay Bibing kay Jennifer. Salamat, tawi. More power and God bless you and your family, tawi. Thanks, ma'am. Wilma Inocencio Cabarles, puwerte di subong kainit diri sa Isabela. So, meaning, sa La Carlota nag-ulan, sa Isabela, puwerte kuno iya kainit hambal ni Inday Wilma Inocencio Cabarles. Sorry, excuse me.
Inday Jean also, sir. Hello, Tita Wilma. Kumusta sa imo dira? Na? Kag, di na to, tawe. Kay Anilyn Villa Esther Bach, tawe, mayong hapon. Salamat, ma'am. Katol naman akong tutunlan. Salamat gid action tawi sa tanan-tanan mga reminders sa mga ka-aksyon. Dira lang anay ha, balik lang ko dugay-dugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat may ara gali kita nga payday sale, no? Sang Life Extension Philippines. Payday, April 1, 20... The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest E. Padayon si Tita Wilma, alas 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Baumayong hapon, Tita We, nagamonitor gid kami sa inyo dira permi ta sa Action Radio. Kay man paborito ko niya ta, tamo nga istasyon. God bless sa inyo tonight. Salamat gid 8535. Tita, good PM. Monitor from Barangay Talaptap, La Castillana. Salamat gid 5696. Tita We, good PM. Ask lang kong Dr. Pinoy Squalene Capsule, okay may ni sa ulcer. Kaya gaantos gi ko Tita We, kada aga gasuka ko pait, gabutod akong tiyan, damo hangin. Akong tiyan. Yes, i-try mo, 7580. Kay nami get very effective ang aton sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa imong ulcer. 7580. Dapat mag-inom ka na 30 minutes before ka magkaon. Ha? Okay? Pamo ka na. Tutu Kim Jukadin mayong hapon lang da. Tutu Kim Jukadin ang tupi nagapod sa iton online. April Joy Gaston kag isiin miss you in the love Alimon Besas. Good afternoon, salamat kids. Okay, standby na si Tita Wilma anay magasbasa sang eton sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang sulat nga ito yung pagbabasaw sa karon nga hapon. Ara lang sa aton messenger. Nakagin padala niya sa aton sa niya Facebook page sa Action Wilma Sugaton. Wala ko ganyan print. Ako'y diretsuhon ko nilang basa. Ha? Okay, ang nagpatawag lang siya kay Inday Margie. No? Kag ang mensahe ni Inday Margie, nagasiling. Tita Wilma, maayong hapon lang da sa tenan nga nagapamati sa Action Radio. Labi na gid sa This Is My Life. Isa mo man ako ka-avid listener. Programa sang Action Radio, amon gid ginapamatian. May bana na ako, Tita Wilma. Kagtawgan lang ako kay Inday Margie. Years old na ako. Sang magpamana, kay ako pa ang nagpaeskwela sa isa ko kautod nga lalaki hasta nakatapos siya. Ilo na kami, Tita Wilma. Wala na kami nanay, wala na kami tatay. Kag sa kalawigon man sang relasyon namon sang akon boyfriend, nag-antos man siya sa paghulat, hasta nga mapatapos ko ang akon manghod nga lalaki. Antes ko man padayunon, may maayo man ako nga obra sa isa ka kumpanya diri sa Bacolod. Amo man ang bana ko. Tita Wilma, abi mo, nalipay gid ang bana ko nga si George sing nagpakasal kami. Kag ginpasalamatan ko gid siya sa iya paghulat kag pagsakripisyo. Ang manghud ko,
nakatapos siya sa computer science. Pero makaobra man siya, wala nagadugay. Kay permi lang siya late kung magbugtaw. Nakapangasawa siya. Hindi na to. Nakapangasawa siya, gani nagsiparar sila sang ilistaran nga duha. Kaysang una, diri siya nag-estar sa balay. Upod man ang akon bana. Abi ko gani kung mangin responsable na siya. Pero, hindi gali. Nagsala ako. After 6 months, nakahalin naman siya sa iya obra. Ako naman ay nagbayad sang balay nga ginaestaran nila sang iya asawa. Masarang-sarangan ko man, Tita Wilma, kay dako-dako man ang sweldo ko. Magluwas pa sa income sang bana ko. Kag wala pa kami sang bata. Abi mo, tungod sang ginahimo ko na akig, si George, kaginhambalan niya ako, nga tapos ng responsibilidad ko sa akon utod. Gani hindi ko napagbuligan. Tita Wilma, kwarta ko man ang ginagasto ko sa pagbulig sa manghod ko. Pero husto bala ang bana ko nga hindi ko napagbuligan ang utod ko. Nagalibog man ang ulo ko kaysa akon lang siya nagasalig. Naluoy ako sa iya. Kagduha lang kami kamag-utod. Wala naman ginikanan. Tita Wilma, diri lang kutob. Salamat gid sa pagbasa. Kabay pa nga mabuligan mo man ako paagi sa imo advice, kag kabay makahatag man leksyon sa iban pagid nga nagapamati sa sini nga programa This is My Life. Salamat gid, Inday Margie. Okay, sa aton tagpadala sa karon nga hapon, sa nagpatawag kay Inday Margie. Una-una sa imo, Inday Margie, mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Maswerte ang utod mo nga nakaangkon siya sang magulang nga maluluyon. Maswerte nga wala man ikaw untat nga nagabulig. Ikaw suporta sa iya. Ina tungod para sa imo nagtindog ka nga ginikanan sa inyo nga duha nga wala na sang ginikanan. Pero hindi sa tanan nga tion, na hindi sa tanan nga tion nga i-feed mo na lang ang imo siniutod. Sa iton dira mga palangga nga mga tagpalamati inyo man nga mga opinion, inyo man nga mga suggestions, piece of advice sa iton sini letter sender, yes makabuli gid na sang dako kay Inday Margie. Hindi man sili nga pag dinalok bala Inday Margie, pero hindi nga pila ng iya edad, na pa-eskwela mo naman siya, nga inaamo ang iya mangyan na instrumento para makakita sa iya kaugalingon nga trabaho, para makatuon siya sa pagtindog sa iya kaugalingon. Para makatuon siya sa ginatawag, ay may responsibilidad man kung galis kaugalingon ko, ay may pamilya, may asawa na ko, may responsibilidad ko sa asawa ko, kag sa amon tukuron nga pamilya. Tisan o mo pa ina ipabatsyag kung hindi subong. Amo ginabala, as always, ang ginahambal ko kay Tita Wilma, na? Ang nahambal ko kay Tita Wilma, ang ginahambal ni Tita Wilma. Pero kabudlay, no? Kabudlay. Mapos sa iton nga maghambal kag maghatag advice sina sa aton letter sender. Pero sa tuod-tuod lang, sa tuod-tuod nga sitwasyon, kung ikaw sa iya lugar, kabudlay himuon. Kay nga nagahari ang aton balatsyagon. Perti ang dugo mo, nagapanalaitay sa aton dugo. Amo na yang Pinoy, na bisan gani sa aton nga mga ginikanan kita, na padayon kita nga nagalukdos ang aton mga kabataan, nga supposedly, ay sorry mga anak, kung ma-hurt ko kamo dira or nasa lapay ta kamo. Pero reality ina mga anak.
Until when, until where nga ginikanan nagasuporta sa inyo? San o pa kamo magtuon sa inyo kaugalingon? Kung wala na ang ginikanan nyo, kabudlay. Amo na bala mag-ano bala, ang ginaihimplo ko gina, na? Ang ginaihimplo ko ginang isa katanom, nga imo batitiun halin sa pagtibsok mo kung hindi man liso ang gintanom mo. Nga ginpatubo mo nga naglambo siya, tungod nga gina-fertilize mo, ginatinluan mo, ang mga laya nga daon ginapanguha mo. Pero until san-o nga magtubo siya sa iya kaugalingon. Na, daw mo na bala. Kay nga, kung sige nga pag, nga pabayan naton kag suportahan naton, ano, budlayan na siya kung wala ka na nga nag-cultivate sang luta. Budlayan na siya sa pagpanahon kapag pananga. Kay nga, hindi siya kabalo sa iya kaugalingon. Ang tanom, syempre, may nagabatiti, gina. Pero, nagapaninguha man sila sa pagpangapkap iya sa duta, sa parang maglambo man ang ilang nga, pagtubo, kag makapamunga, nga makahatag man kalipay sa nagbatiti sa ila. Pero, it doesn't mean nga sa matudtod nga kabuhi, ang nagbatiti sa inyo mga anak ang nagpadako kag kun ano man ang naabtan ninyo subong, balikan ninyo, na balikan ninyo kag suportahan man, nakadepende na ina sa inyo kung balik doon ninyong inyo ginikanan o kung hindi man. Ang importante lang gidera is natagaan ka mo maayo ni edukasyon, napabistihan na pagkaon siyang maayo, ginpadako siyang maayo. So it's time for you naman nga magpaninguha, nga mapakita mo sa ginikanan mo, nga responsable ikaw, nga mabakod ikaw sa pagtindog sa kaugalingon mo nga mga tiil, hindi nga tub-tubsan o i-feed ka na lang nga i-feed, kag tagaan sang gusto mo. Amo ng point dira sang bana mo. Oo, palangga sa palangga mo ang manghod mo nga lalaki, husto na. Pero hindi siya paghimuan nga parasite. Di ba lang parasite? Kung hindi mo pag i-feed, mapatay na siya. Di paano na karon? Kung wala ka na sang inog tunghol, wala ka na sang inog hatag, wala ka na sang inog bulig sa manghod mo, paano siya mabuhi? Paano yung mabuhi ang iya sining asawa? Kag kung makapamata sila, paanong ila pangabuhi? Mayo mientras tanto, ara ka. Pero ang punto dira ni Mister, nga magasiling si Tito Wilma nga, husto si Mister, kay may dapat ka man atubangon. Bago na, ang sakripisyo ni Mister, naghulat sa imo, hasta nga nakatapos ang manghod mo, pagkatapos ikaw man gihapon para sa iya. Wala mo man inaginigar, ginbaton gihapon sang bana mo. Galing nagpapakita nga, irresponsable siya. Wala siya makatuon sa pagtinlog, sa pagtindog sa iya kaugalingon nga tiil, nga mangapkap siya, maninguha siya, nga makakita sang trabaho, kag kung may trabaho, nga ang permis siya, nga nagakadulaan trabaho, once, twice, pwede mo na ma-assess ang kaugalingon mo, nga kay gali, adlaw na nagabugtaw, sino man ginaobrahan mo, always late kay mo yan, that's tardiness already. Malain na ina, hindi na iya maayo nga record para sa imo, anak, di ba? Ay, oo. Gani, sa manghod mo, ikaw nga nagbatiti sa iya, Inday Margie kang nagpadako, ikaw man na nag-spoil sa iya, ikaw man bali sang iya sungay, ikaw man disiplina, kag ikaw man ang magtudlo sa iya, kung paano siya manindugan sa iya kaugalingon. Nga hindi siya maging parasite. Insakto na ang hambal ni George nga bana mo. Paano siya makatuon nga maging responsable siya kung permi siya nagasandig kag nagasalig sa imo. Maano siya? Pero actually, dayaw gid ko, saludo si Tita Wi sa imo. Saludo gid si Tita Wilma sa imo pag-antos kag pagsakripisyo para sa utod mo, malawing nang pagsuporta mo sa iya para makaangkon kung tani siya sang maayo nga buwas damlag. May maayo na siya nga edukasyon. Kung gamito niya sang husto kag hustong iya pamensaron kag direksyon, baw knock on wood ka, bay pa nga maumpawan siya. Pero galing tamaran siya gihapon.
tamaran siya gihapon, kag irresponsable siya gihapon. Gani, Inday Margie, kung love mo ang manghod mo, tudluan mo siya, giyahan mo siya nga mangin responsable. Nga hindi lang magsalig permi sa ihatag mo. Kay kung wala ka na, paano siya? Kag paano ang iya mangin pamilya? Amo pa na pagtuon niya sa pagtindog sa kaugalingon niya, kung madula ka na, kag wala ka na sa iya puder, o kung sa bagay, way na sila sa imo puder. Napahalin siya sa iya sinitrabaho, o napahalin siya sa iya trabaho, ikaw mo nagbayad sa ila siniginiestaran, okay lang na nga magbulig pa amo sina, pero ipanawong mo sa iya, nga ang tanan may katapusan. Gani istorya ha siya, istorya ha siya, kag kung anong masarangan mo nga bahatag sa iya nga bulig, ihatag sa iya. Kag hambala siya, amo na lang ning masarangan ko para sa imo, gamita ini para sa imo kaugalingon nga pagpangabuhi, o bisan gamay lang, bisan paano ka mo na paningwa sa asawa mo, para nga makapasad ka mo. Patahag mo gina sa iya, na? Kinanglan nga magtindog ka mo, magtindog ka sa imo kaugalingon nga mga tiil, kay kinahanglan niya na paano kung di na siya kabalo magbangon, kay hindi siya kabalo magbangon, kag managadsan. Di kung wala ka, maano lang siya yabi. Kinanglan kabalo siya maninguha para sa iya kaugalingon. Pero sa tuod-tuod, in reality, sa pangabuhi sa karon, damo sa mga ginikanan, kabataan nga nagpalangabuhi, ara sa gihapon sa poder sang ginikanan. Sa siling nila, amo na iya, kita nga mga Pilipino mo, mga ginikanan, hindi makaanto sa kabataan. Yes, my point, amo na, kita ya. Kaya nga, nagapangibawang aton balitsagon para sa aton kabataan, palangga na ton sila. Pero ang pamangkot dira, paano naton sila matudluan nga mangin responsable sila sa ila kaugalingon, nga makahibalo sila magtindog sa ila kaugalingon, kag makadesisyon para sa ila kaugalingon. Isa pa da ako na lang gani, mahambal, pray for him. Amo na lang na, magpangamuyo ka para sa iya. Nga kabay, kuhiton man siya, asang mahal nga Dios, nga oy tuto, magmuklat ka, kag mangin responsable sa kabuhi mo. May tinapusan ka, maghimakas ka, kag mangin responsable ka sa imo oras, na disiplinaha ang kaugalingon mo, buligi ang kaugalingon mo para mangin maayo ang dalagan sang imo pangabuhi upod sa imo pamilya. Kung wala ka na balasang mahimo, Inday Margie, nga ang tanan na himo mo naman, tanan nga pagpaayon, tanan nga pagpahanunot, tanan nga pagpaintyende, tanan nga giya sa kutob sa imo masarangan, and then ending do wala gihapon. Ara naman siya sa husto nga edad. Siya na ang magdesisyon sa kaugalingon niya. Ikaw, kontrola ng kaugalingon mo. Kag atubangon mo sa gihapon ang imo responsibilidad iya. Bilang asawa, kag bilang mangin iloy sa palabuton. Amo nang preparahan mo sa imo pangabuhi kaysa amo na lang na ati huogid. Ugtas ka lang nga ugtas, konsumisyon. Ay, mga giliw. Kakapoy para sa ginikanan ang mag-ugtas para sa kabataan. Pero masili sila, di wala ka man mahimo, Tita Wilma, kaya lang Pero kung kaisa patik-patika man, para mabatya ganila, nga hindi nga mag-enjoy na lang sila kag magpakasarap sang ila kabuhi, nga daw wala sila iya sang nakitaan nga responsibilidad sa ila palibot. Tesan pa, kung wala ka na sa kakalibutan, amo pong pagmuklat sa ila mata kag tuon tindog sa ila kaugalingon, kay tigulang na sila, paamo ka na bala? Paano pa kita obra kay tigulang na kamo, bisan may tinapusan kamo kabudlay. Mayo lang kung kabalo kamo magdiskarte, paamo ka na bala? Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, nga mga anak mo.
Sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati kung kamuman mga istorya dira sa inyo kabuhi, problema nga inyo ginaangkon sa kutuman sa aton masarangan, aton man maeksplikar, aton man mapatpat kag siyempre aton man paninguhaan na, aton man paninguhaan nga makabuli kita upod man sa mga suggestions sa aton mga kauturan nga maka-relate, yes kanami lang sa aton discussion. Di ba la? Nga mabasa ko on air ang inyo sini nga mga opinion, ang inyo sini mga text pagi sa aton text hotline kag sa aton FB Live. Na? Again, Inday Margie, salamat gid. As ang inyo mga istorya, problema, ang mga inagihan ninyo nga pwede magkahatag inspirasyon kag leksyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Ara lang sulat ninyo kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man pagi sa aton sa ni Facebook page, Aksyon Wilma Sugaton. Or if not sa aton gid personal account, Aksyon Wilma Antupina Sugaton. Di ako man lang na makabasa kay hindi man na magwa sa akon sin timeline, kundi sa aton messenger nga ako lang ang makakita kag makabasa. Pwede ninyo mahinagong inyo ngalan kag lugar. Ako nahuya kamo. Okay? Dali lang basahon ta pila bala ka mga reaction ho. Ara ho, may mga man kadamo sa mga ginikanan yung magka-relate sina mo, di ba la? Tita We, okay. Are. Margie, mo ka na. Margie, ang utod mo nga spoiled kid, amo na nga ang manghud mo na spoiled kid. Ha? Amo na nga wala siya naka-learn to be an independent person. Tigulang na siya and has to strive for his life. Kay may asawa na siya, live their own life. Ang bana mo, tama gina. So, buto kag kumpormi man sa ginahambal sa bana mo. Pareho na kay Tita Wilma. Di ba? Ma'am Marjorie Ward, thank you so much. Ginapa-spoil diyang manghodya mo. Ma'am Ana, ginbasol mo pa siya. Ma'am Julie Montiliano, mayuhang connection na Wilma. As experienced ko sa life, hambal ni Ma'am Marjorie, sa experienced ko sa life, ang mga bata nga spoiled sa mga parents o kung sa mga utod, wala gid sila nag-success sa ila life. Kay hindi sila maging problem solver. Yes, hindi sila maging problem solver sa ila life. My point gid na iya. Yes, ako gasili mahambal ko. Amen gid, no? Ang mga spoiled sa parents or spoiled man sa ila mga utod, spoiled man sa ila mga tita kag titos, wala naga-success sa ila life. Kay nga tuod na hindi sila mangin problem solver mo. Kay hindi sila kabalo. Na mo na siya. Gloria Jaime, Tita Wilma watching from Hong Kong. Yes, good afternoon to you. Stay safe. Kabalugi kita da kung anong sitwasyon sa Hong Kong yun da about sa pandemic, ha? Hi, Wilma. No? Hi, Wilma. Da magulang ka pa sa akong John Marlon. Pamo ka na. Joke ko lang na, angga lang na ni Tita We, ha? Hi, Wilma. Ang advice mo is based on applied agriculture principles, preserving and ensuring growth in life, comparable to growing plants. Regard. Marlon, wis na. Ikaw nagali. Ay, ikaw nagali. Tuto, Marlon. I miss you. Thank you, Gid. Kamusta lang sa pamilya mo man, Tuto, Marlon. Mientras tanto, ina nga sakit sang ulo. Mga bata nga mga spoiled. Mo ba'y paaman pa si Ma'am Marjorie mo. Good afternoon, Tito Wilma. Si Benny Tania. Taga Blue Battle Purified Drinking Water gapamati halin sa Mansilingan. Benny Tan, yes sir. Thank you and good afternoon. Di bala, pangitaan, di bala sa ayon text hotline, ha? Ako gani, Ario. Maayo lang kung ara pa ka, siling na 3566, beba, sa mayara ba? Para kay Margie, maayo lang kung ara ka pa mabuligan mo. Mabuligan mo pa siya. Mailan kunara kapag kung mag-amo man na siya Japon, may bata na sila sa asawa ya. Ikaw, Japon, Margie, magpakaon sa pamilya ya. Ako gani, kapulang ko gaobra. Sa kampulang ko gaobra ta, importante makakwarta ta, Ruel ni gali. So, ipabugal mo ginaya tuto, Ruel, 3566. Nga, bisan sa kampo lang,
ginalang mo lang ina, pero dalayawon ina nga trabaho, ang aton mga kauturan nga nagatrabaho sa kampo, lamang nga mabuhi ang ila sini ginpasad nga pamilya. Pamatuod sa ginikanan nga masarangan mo nga mabuhi ang imo asawa kag anak or mga anak paagi sa pinatuluan sang imo balhas kag kinabudlayan. Dayaw ko na ito nga mga tawo na maayong hapon, siling naman niya ni 9803, ang ma-advise ko sa imo day, istoryahon mo gid ang manghud mo nga kung may work siya, halungan niya gid ang work niya kay mabudlay sakto ginaya mabudlay magpangita sang work kag magtinguha man siya sa pangabuhi niya kay indi tanan nga oras kag adlaw mabuligan mo gid siya agud mabalaan man niya kag pray lang gid always kay God day na tita may pakot ko gid may sugpon tita pwede di ko kapangayo textmate babae lang nga buot honest kag seryoso lang Rainiel ni gali kumpod mi man ko bala to Rainiel sang imo sini nga advice sa itong letter sender tama ka importante sa trabaho sa karon. Isa ka trabaho, pila ka applicants. Isa ka posisyon, pila ka aplikante. Amo na nga kung mabaton ka mo sa trabaho, baho. Ang inyo commitment, ang inyo love, ang paghalong sa inyo trabaho, himuon you get. Kay tama kabudlay magpangita sang trabaho sa karon iya nga panahon. Okay, kung gusto ninyo makig-friends sa iya ring cellphone number 0909-593-9803. 0909-593-9803. Siling niya ang buot kag honest lang ko no. Abaw. Siling pagid ni 1780. Siling ba ho ang mga anak mo. Siling ni 1780 tagaan, na to? Sorry ha. Hambalon mo siya sang maayong utod mo, nga maninguha siya sa ila pangabuhi kag day. Hambalang ba na mo nga utod mo na, kag hindi mo mapabayan, kag hambalon mo man ang bana mo, may sugpon pa. Hambalon mo man ang bana mo, nga jutay lang nga pasansya sa utod mo. May point man siya, pero oo, tagaan lang siya sang isa ka kahigayunan para maninguha siya sang iya pangabuhi. O nga, yun sa dayon textmate girl ang kuno tito we. Gusto niyo magsulod sa pangabuhi po kinanglan kamo ha, magmangin responsable man kamo kag mapinalanggaon. Okay, sa gusto makig-text sa iya ring cellphone number 0963-755-1780. Again, 0963-551 sala na lang sa tawe kay 0963-755-1780. Di pagyan, ang hambal ni 8682. Tita Wilma, para sa letter sender, okay lang na nga buligan yang iya utod because wala na sila ginikanan pero dapat siya man pamensaron. Nga kung sigihon niya lang nga buligan ang iya utod, maabot ang time nga masalig na lang gid na hasta mientras. May point ikaw 8682. Baw salamat gid sang inyo iya nga mga suggestion and opinions para sa atong sini letter sender. Tawi-ari lang kami di sa ginpanaan Moises Padilla no, mati sa inyo. 7693 salamat gid. Naga-monitor kami di sa inyo. Dira permi Action Radio, kay man paborito ko niya nga estasyon. God bless sa inyo, Ternanda, Tita Wilma. Okay, 85-35. Enough lang na, balikan ko lang na karon ha? Relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga Okay, sa mga naka-online na tundera again, Mona Baltazar, Ma'am, good afternoon. Thank you, Gid. No, ara nakaupo siya sa eton live.
Ay, Sir Hinedino Cadiz. Jean, good afternoon. Welms, kag sabat 78 na ito, no, sa Baito National High School. Thank you, Gid. April Joy Gaston, maulanon nga hapon, Tita We. Maulanon nga hapon, dire sa inyo. Okay, salamat, Gid. And the Jurix, kamusta ka mo dira sa Japan? Mga anak ninyo? Paghalong gid ka mo. Love Castellanes, may advice man si Lavo. Advice ko lang kay Margie Titowe, hambalon niya ang iya manghod nga magtindog sa kaugalingon niya nga mga tiil. Nga mga anak. May ari pagidi sa Inday March niya. Ang importante pagidi tita nga kung may obra na, mag-save kid for the rainy days. Kay kung mawad-an ka na obra or something will happen unexpectedly, you have something to spare. Agree. Thank you, good ma'am. Pablito Benedicto, tamyaw lang sa mga tagamina si Palay. Pablito Benedicto, yes, sa mga tagamina si Palay, ginatamyaw sa mayong hapon. Halin dere sa This Is My Life. And of course, halin man kay Sir Pablito Benedicto. Sir Pablito, salamat gid mayong hapon lang dira, no? Okay, kag Gloria Jaime. Salamat gid. Araman si Inday Marieta Tumlos. Tita Wilma, ari lang kami di agwit lang kami. Mga apo ko nga si Angelo kag Alia S. Vive, Marieta Tumlos. Ba dumalawig-lawig man nga wala kita ka of deny diri sa This Is My Life, ma'am, no? Anyway, okay lang na siya, ma'am, na. Thank you. Nga ara ka naman subong. Jinky Dialagdon, salamat Ma'am Jinky, greetings mo sa amon kahapon ko, no. Sir Meleli, thank you. Tuto Asis, namsapan si Tuto Asis, Okay, mayong hapon, Tito Wilma, kag kay Mr. Beboy Villasor, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo and Document Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Olegon, kay Sir Alex Montesa, kag Malili Oligo, and all my family, sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Thank you, Gid, and good afternoon. Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon man. Ay, ara siya. Na in the Ronery Hidetrava. Good PM. Kag mabugnaw nga hapon, Tita We. Ga-monitor lang ko di while gahilay-hilay. Mayo man nga pagpamati kay Mary Grace Crisostomo Liufel kag ng Judah. Thanks, Gid. Okay, Liza Monte Castro, Narciso, ara siya gapamati kag nagaupod. Okay, sa mga Monte Castro family gali dire sa may Pontevedra, San Juan Pontevedra mayong hapon, Gid. Marieta Tumlos, yes, from San Vicente Binalbagan. Salamat, Gid. April Joy Gaston, salamat man. Maulanon ko nga hapon, Tito Wilma, keep safe always. And blessed Monday to all. More power to ARB and solid ARB. Thanks. Mamati lang ko sa radio action, Tita We, natuyo na ko. Ay, Ma'am Ana, relax ka da. Relax ka da. Alisa ko diyan sa piyak. May ari di si Sir Alex na mabugnaw nga ang huyop sang hangin samtang naga-monitor sa imo programa halin sa siyudad sang Himamaylan. Ara ka naman da sa Himamaylan, Sir Alex Montesa. Ara siya sa may Barangay Carabalan. Pangapita diri, Tita Wilma. Yes. Ginatamyaw man ni Sir Alex, shared dan yun naman ko, This Is My Life. Ang ito yung home nga program. Palihog man ko pagtamyaw sa ilan ni Ma'am Vanessa and Document Mayo sa Rochester, Minnesota. Kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar, kag Sir Melili Oligo. May damogin nga salamat sa imo. Keep safe always, Tita Wilma. How's your birthday celebration last Saturday, Sir Alex? Kay good health man ta aton nga wish para sa imo. Ma'am Jane Candido Hildore, good afternoon. Dira sa may sumag. Upod man kay Ambok, kag kay Nanay Pert. Okay, enough lang na anay, ha? Relax lang. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is fire. Good afternoon, kag thank you, Ken. Miss Ems, kag Attorney Dogs, mayong hapon lang dira. Salamat, gid, sa bugos nga panimalay. Miss Ems, thank you, gid. Kag, ma-horoscope na si Tete Wilma. Ma-horoscope na si Tete Web. Pero happy birthday, gali. Dumduman ko, Happy birthday, anay kay Inday Dolores Miranda Epacta. Inday Dolores Miranda Epacta, happy birthday to you. Alin man sa bugos nga puwersa sang Aksyon Radio Bacolod. Wow. Happy birthday, Linda girl. Enjoy. Stay safe. Stay, healthy. Kag more blessings man sa imo. Kag syempre, be happy always, man. Horoscope na kita para karon yang adlaw Lunes. Marso 28, tuig 2022. Unahon na ton ang aton mga celebrator karon nga adlaw, na Aries.
Ang mga Aries, amo ining mga natao, Marso 21, tubtob Abril 19. Ang mga Aries, ay, suno sa inyo horoscope, likawan ninyo nga makig-impon kag makig-upod sa mga tinipon-tipon kay nga abi niyo, kamo Aryan, amo mangin tupiko. Kamo ang mangin tupiko sang sunluganay, sunluganay da, ano pagid, nga amo mangin rason nga maubos pasensya mo kag mapikon ka, ti likaw-likaw lang anay. Pero kung gusto mo gin nga mag-upod sa ila kay ti, kung sa may selebrasyon, ikaw, control yourself, pamo ka na bila. Kag Aries, kung may plano ikaw nga magbiyahe, dapat padayunon mo gid kay nami ang resulta, sina, positibong resulta, sina. Ari pagid ang nami para sa inyo, mga Aryan. Kung may mga pautang ka mo, manukot ka mo subong, kay sigurado nga mabayaran ka mo. Wow! 6, 8, 21, kag 35 mga maswati nga numero, blue is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20, tugtog Mayo 20, ay hoo. Kung magsalig ka lang sa imo pagpasimpalad o kung magsilingat tilawan tabi, hindi ka na magpasalig-salig lang kay basi bala mapaslawan ka, malain ang buot mo, masiling ka duway nagitsansa. Hindi lang anay, no? Kung ano ang ginaplano mo, Taurus, hindi mo ya pag-uyangan ang oras mo. Kung anong plano mo, kag sigurado ikaw, himuas sa gilayon, kay maayo ang resulta sina. 6, 9, 11, kag Justice siya, ting mga masuwati nga numero, ruby, red is your lucky color. Ang mga Gemini naman, yes, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, ang mga pag-areglo mo sa mga problema sa nakaligad, ginaugyunan ina sang panahon sa karon sa imo iya Gemini. Kag karon man nga adlaw mabaskog ang imo ang inyo ESP o kung ang inyo extra sensory perception, gani kung anong nabatyagan nyo, anong panagupnop nyo, dapat sundon ninyo ina. Mga maswati ninyo nga mga numero 6, 7, 21 kag 35. Garnet red is your lucky color. Katwa na ito ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, kung pwede, suno sa inyo horoscope, ano, titawe? Suno sa inyo zodiac sign, likawan anay ninyo ang kun anuman nga mga espekulasyon. Hindi ka gin magtilaw-tilaw, paamo ka na bla. Abot singon, hindi ka magpasimpalad, hindi ka magtilaw-tilaw, kaya nga negatibo ang matabo dera. Ang resulta ba, amo na sa especially, suno sa imo horoscope, ang pagpanahor. Kaya nga, paun-paunan ka lang na, promiro lang ng daog-daog, pero suno sa imo horoscope, kung nagapanahor ka, untatan mo, kay amo ginang hinulsulan mo sa ulihin. Justin 9, 26, 33, kag 42, white is your lucky color. Sa mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, Leo or mga Leo, kung ano man ang inyo i-follow up karon nga adlaw, suno sa inyo horoscope, paiway lang anay, kay daw mapaslawan gidhaw. Daw hindi nami ang palatindaan. Gani, relax lang anay. Ang mga madason lang adlaw. Tubto mahimo, likawan mo man nga maghalin anay sa inyo balay dera. Justin 9, 32 kag 24 mga maswati nga numero sky blue is your lucky color. Kag sa mga Virgo, yes, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ka very strong sang karisma mo karon nga adlaw Virgo para sa mga tawo. Kag kung magpangayo ikaw bulig, hindi gid ikaw mabalibaran. Likawan mo lang ang pagsobra gid nga pagpakapoy, no? Hindi ka lang sobra-sobra gid kapoy. Basi bala nga may give in imo balalawas bala apektado ba. 7, 15, 21 kag 32 sa mga maswati nga numero, tangerine is your lucky color.
Una pa lang inangabayan na hindi. Diretsuhan na Tita Wilma kaya si Jeffrey Rodriguez. Good afternoon, Action Wilma. Gwit ko lang si Mayor Doc Irene Montilla kag Juan Miguel Montilla kag si Team Vamos Isabela. Well, good afternoon lang da. Thank you, Gid. Mayor, thank you, Gid, sa inyo. Sa inyo, tanan nga nag-aupod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Alin na kay Tuto Jeffrey Rodriguez. Okay. Padayunon naton. Di na kita dito, Wilma. Ara na kita sa Libra. Ang mga Libra naman, pamo ka na wala. Ang mga Libra mo ini mga natao iya Setyembre 24 tugtub Oktubre 23. Bisan mahinay. Bisan mahinay o kung na mag-amat lang ang pag-abot sang grasya sa imo or sa inyo Libra, padayon na lang ang imo kapisan kag pagpaninguha. Kaya ang grasya magapalapit gid sa imo. Just 9, 31, 44, kag 45. Strawberry red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, yes, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ay, Scorpio, ang inyo sini horoscope ni gasiling, ang imo or ang inyo career, kag ang inyo reputasyon, amo ginayang inyo gina-prioritize na. Ang inyo man maistorya karon nga adlaw, handa man nga mamati sa imo or sa inyo, bisan may magakontra sa ila. 7, 35, 39, kag 40, mga masuwante nga numero. Flamingo red is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa mga nataon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Yes, mga Sagittarian, bulb baskog ang inyo energy karon nga adlaw. Ano pa daw hindi kamo kabalo kung anong unahon nyo kag kung ano nga direksyon ang inyo pilion. Kinanglan mangin patient lang. Hindi ka maaking. Kalma. Kalma lang, Sagittarius, na? Para nga makadesisyon ikaw kung ano kagdiin nga direksyon ang imo iya nga usuyon. Masuwati mo naman nga mga numero 9, Justice 29 kag 35, Sun Yellow is your lucky color. Mga Capricorn naman, ang mga Capricorn Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, abi Capricorn, taga-ima na sinyales ang imo palangga, na or palatandaan, imo love, imo friend, or mga upod mo sa work, or sa inyo trabaho, taga-iman sila palatandaan sa kung anong gusto mo, kag anong hindi mo gusto, hindi nga makita lang sa imo hulagbaw, abi kontrolaman ang kaugalingon mo. Problema karon nga adlaw Capricorn, imo man masulbar. Masuwati mo nga mga numero, ninyo nga mga numero, 9, 13, 29, kag 38. Peach is your lucky color. Sa iluhan naman nato ng mga Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ining mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ang tama kanubo mo nga energy karon nga adlaw, no? Energy sa imo bugos nga pagkatao, amo inang makahatag sa imo sang kaluya, kag nagakadulang gana mo sa pag-obra. Nga kinahanglan Aquarius, imo gid pakigbatuan. Mga maswerte mo nga mga numero or ninyo nga mga numero Aquarius, 9, Justice is Justice 33. Your lucky color is tangerine. Katapusan natin nga zodiac sign Pisces. Ang mga Pisces naman na tao Pebrero 19 tubto Marso 20. Mga Piscian, ang iban mo or iban nyo nga mga upod sa trabaho or sa imo man pamilya, abi ninyo magabulig ina sa inyo na halong naman Pisces, tungod nga ang sala sang iban may posibilidad nga ikaw ang mapasibangdan. So, hinay-hinay ka man. 9, 14, 39, kag 42, mga maswerte ninyo nga mga numero.
Maroon is your lucky color. Nabatean nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para karon ka adlaw iya Lunes, Marzo 28 tuig 2022. Impunto las 3, Action Radio, Philippine Standard Time. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Thank you, kid. Ara si Inday Elna Havines. Ay, kamusta ka mo ni Tuto Dennis? Kagsang chikiting. At na good afternoon. Kagka Inday Mona Baltazar. Ara, manda si Tuto Eddie Laos kag si Nanay Isabel from Isabela. Sa mga wala na ito, malabutan pasensya na pero tiunas ang pagpaalam ni Tito Wilma karon nga hapon. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Proverbs chapter 17 verse 22. A cheerful heart is good medicine, but a crossed spirit dry up the bones. I can't say goodbye. Buwas na naman kita mag-updenay sa liwat maayong hapon kag salamat. So standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Forever, I can't tell you goodbye. Worried ka ba sa mataas na sugar at